sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed, for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. UYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinari na kita sang panahon na check naton karon ang Provincial Disaster Management Program Division. No? Kay hibalo naton ang aton sining sitwasyon apisar ngati ang aton palibot subong mabulubatsyagan tanigadman ang ginatawag naton amat-amat nga pagkambyo sang klima. Halin sa tuman ka mainit nga panahon, padulong na sa ginatawag naton maulanon nga sitwasyon. Panugsulod na kita sa season iyang bisan aga gaulan, na pagkahapon gaulan, bisan anong oras gaulan, ang balantayan naton diri baha-baha kag mamadlos nga hangin. Ano na ayan ka preparado ang aton sini nga mga kuan, ang aton sini mga LGUs sa mga kanal, base ibla magproblema naman kita sini sa pagsaka sa tubig, ilabi na gid kon tudo ang bubo sang ulan pagkatapos inang kuan pa, inang taob pa sa baybay magsugat anay, kung kaysa kibot lang kita ang tubig ara na sa dalanon. Action Firing Line. Dire sa Bacolod, pero tira ding binantayan na dayon basta mag-ulan ang tudo, kay kibot kita ang aton sini uloonhan lang di sa nahamtangan naton daw baybay naman. Sige, kung alang-alang Action Oliver, no problem gina, Anyway, sa tong bagyo o kon LPA rather nga gina-mention naton na ligad nga gabi ato na kuan ato, na lusaw na ginman ato according sa pag-asa mga ka-aksyon. Kamay pa nga di na masundan kung maulanon ginman, ulan lang nga normal para sigurado nga hindi kita magproblema. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Antes kita formally mag-umpisa sa aton sini nga pagpangalagad, gina-invite tagid kamo sa pagpangamuyo gihapon. Nagaatubang kita sining tuman ka bugat kag hindi mahangpan nga sitwasyon sang krisis subong
bangod sining COVID-19. Diyos Ama namin, lumalapit kami sa iyo para sa aming kahilingan na kami ay iyong proteksyonan laban sa 2019 and coronavirus na kumitil na ng maraming buhay at nakaapekto na sa sangkatauhan. Nananalangin kami para sa iyong biyaya, para sa mga taong inatasan na pag-aralan ang kalikasan at ang sanhi ng virus na ito. Gayon din, upang mapahinto ang patuloy nitong paglaganap, gabayan mo po ang mga inatasang mga laga sa kalusugan na kanila nawang magampanan ang kanilang tungkulin ng buong husay at may malasakit. Gabayan mo po ang mga kawani ng pamahalaan at ang mga nasa pribadong institusyon sa kanilang paghahanap ng lunas upang masugpo ang epidemyang ito. Ipinapanalangin namin ang lahat ng mga naapektuhan. Nawa ay hilumin mo po ang kanilang karamdaman. Ipagkaloob mo po nawa sa amin ang iyong biyaya upang kami ay patuloy na makagawa ng kabutihan para sa lahat at makatulong sa lahat ng mga nangangailangan. Ipinapanalangin po namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristong iyong anak na nabubuhay at nag-ahari kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Maria, aming ina, at tulong ng mga Kristiyano, ipanalangin mo po kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo po kami. San Roque, ipanalangin mo po kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo po kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo po kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Subong nga adlaw, Webes kita, ari na kita sa Mayo 4, 2020. Antes para tanan, paki-check sa inyo sining nga mga linabhan basi way makuha bla kag maulanan karon sa gabi. Ati buwas basa na naman. Bongkalas man sinday linabhan tatod no may makuha manyapo na lang talinabhan tara sa gwa. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Buka sa manang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man makabasa pa. So may mga Twitter account dere, follow lang aksyonradiobacolod.com.ph o kung pwede ka mo dito makasunod gina no sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Kag sa aton siri nga mga nagalantaw na live kadto lang kamo dira sa comment section kay basahon ko karon dugay-dugay ang malambutan kulang. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9, takna sini nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi? Diri sa Bacolod subong nga may naga-zumba, no? May naga-zumba, pero kung isipon ta no pwede malana kay way man na sila ga di kita na. According gani sa MGCQ nga pagsulundan, kung naman dumanyo nagligad, pwede ka jogging, pwede ka dulod-dalagan, basta hindi lang ang mga sports nga nagatapikanay, kamo ka nagahaksanay kaangay sang football kag basketball. Di ko nga zumba kay mo exercise ka malanay. Pwede ka mo rin ka-observe sa ginatawag naton nga 1 meter abi or 2 meters abi nga distansya kag magpalak-palak todo agad nga mabalasan ka kag siksing lawas mo. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita maka-aksyon siri nga hapon ginpatigayon ang turnover of command
diri iya sa Negros Occidental Police Provincial Office dira sa may Camp Alfredo Montelibano Sr. Ang aktibidad ginpangunahan mismo ni Police Regional Office 6 Director nga si Brigadier General Rene Pamuspusan. Ang turnover of command ginpatigayon matapos nga ang NOCPO Director in the person of Police Colonel Romeo Baleros ang mag-retiro na sa palaabuton nga Hunyo 6 sa Sabado na. Susubong nga hapon formal ngayon siya ang nagpanaog na kaginbuslan bilang officer in charge sa moyang pagpungko diri sa Negros Occidental ni Police Colonel Romy Palge. Mga kaksyon, gikan ni sa Kampo Krame, kag isa ka Ilocano, in short Tagalog, kamay pa nga ang abilidad kag performance ni Baleros matupungan suno pa sa iban nga mga kapulisan nga istorya naton. Pero kabalo kita, isa kag isa sa ilang may kaugalingon nga diskarte kag abilidad kung paano magpatikang kag maghandle iya sa ila sini mga responsibilidad kaangay sang aton sini kapulisan. Action firing line. Ang iban nga balita sa lokal mga kaaksyon, banano nga sitwasyon, nag-attend gid lamang sa birthday party mga kaaksyon dito iya sa Banwa sang Calatrava. May nag-abot nga isa ka persona, may dalang 45. Action firing line. Way na duro pamangkota, nagpaniro. Ang resulta, isa patay, ang nagasaulog sang birthday party subong, nag-away pa sa sitwasyon niya kay Pilason man. Action firing line. Hindi mo gid mapakta ng ulo sang mga tao, no? Kibot ka lang, gapang luthang lang, ato ko ng suspect, kagi naman patay, lulo yung mismo pinatay niya. Action firing line. Kagi na kuno-kuno, nga daw ay ara sang diferensya sa panghuna-huna mga kaksyon. Hindi man nagaling ma-justify sa korte kon kulang ka sang uyatan iya nga mga medical records dira nga nagapamatuod nga lagtok ikaw. Sa iban nga balita makaksyon diri sa Bacolod check naton karon. Kumusta mga OFWs naton? Kumusta yang syudad sa Bacolod sa pagpatigayon na sang ikaduhang simana sang MGCQ. No, da nagtulot-tawhay naman no. May ara pagid man sang pila ka mga nagkaladakpan nga wala nagasunod gid sang protocol nga paggamit sang face mask kag subong man ining social and physical distancing, pero halos tanan subong ang may ara naman sang ideya nga sala o konsundon ini agod mas malikaw kita sang ginatawag iya nga COVID-19. Action firing line. May nagkaladakpan paghihapon sa piyak nga bahin mga kaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, mga taga Cadiz, mga nga naka-close contact sang COVID na patient number 1 sa Valle Hermoso, ginkuhaan na sang RT-PCR test mga kaksyon subong nga adlaw. Action firing line. Korte man na tabo ni sa Cadiz, okay, dito sa Cadiz sa may kaduhaan ini, pagkatapos nagpauli sakay sa Ceres sa terminal, nagdungka dira sa terminal man sang San Carlos City kag nagpauli dito sa Valle Hermoso, no? Sanay o ayhan ang natubang yan sa to, no? Kaya tinag-positive ini siya, baw. Kung galing hindi mo ni siya kilala, upod ka mo sa series amo ganing resulta daw ba kung isang medyo pa simple kita. Action firing line. Kabay pa nga pagsakaya to, Action Oliver sa series to, naka-social distancing sila. Kay ko nagdikit-dikit to sila, impas. Action Brian Borden. Action firing line. Karon man dugay-dugay maka-aksyon daw maayong balita ini sa syudad sa Bacolod sa dugay na nga panahon nga ginapanawagan, madumduman nyo to nga luyag mag-loan sang syudad sang 1.7 billion pesos kag aprobado na to ganimo. Agod pagpatindog sang dalagko nga mga pasilidad diri sa syudad sa Bacolod, ginasinggitan sa Bacolod nun nga kuntani imbes nga ipatindog ta sang ginatawag naton nga mga coliseum, ipatindog ta hospital. Tinaway gito matigayon kabalo ka ang syudad sa Bacolod do pinerde pa sa syudad sa San Carlos nga may ara sang San Carlos City Hospital. Ang Bacolod iya waay, no? Nagasalig lang sa regional hospital kag nagasalig man dito iya sa provincial hospital nga nahamtang sa syudad sang Silay.
Siri nga adlaw may ginpagwa yang information. Si Lone District Congressman Greg Gasataya may ginduso ni siya nga House Bill dira sa Kongreso sa Kamara nga kung pwede makapatindog sang tertiary hospital sa syudad sa Bacolod. Bao dumayo ini amo ning sabat sang panawagan. Di pangit ini pasado na sa third and final reading kag kon pasado na gid man ang next sini nga buhaton Action Oliver amo ang magpangita sang pundo agod ipatindog sining hospital. Take note ha, tertiary, meaning medyo gulo gamay-gamay lang. Pero importante nga ang Bacolod may kaugalingon ng hospital. Action firing line. Kantawan taribe karon ang dugang detalye sini abig kay importante maniwa na nga makabalo ang Bacolod nun. Action Brian Borden. Action firing line. Boy, mantega pa ngayo, gidya nga hospital, kano kayo doon, di man tayo gusto ma-hospital, galing ti, inabalang realidad sa kabuhi sang tao, yung kaysa galain matsyag mo, tiring kagin makadto, abi, kudis doktor, hospital sa gihapon. Anyways, sining hapon, mayara sang update, pero bad iyang development for Bacolod de Negros Occidental, kamay duha naman nga nagpositibo iya sa COVID-19, no? Diri sa aton sa Bacolod kag Negros, tag isa-isa. Action Brian firing line. Ang mga ini makaksyon, isa ka 31 anyos nga babae, taga Banwa sang Murcia, Negros Occidental. Ini-base ini sa DOH Western Visayas Bulletin number 70. Ngigin pagwa nila isa ka 31 years old nga babae, taga Banwa sang Murcia ang nagpositive sining COVID-19. Kag isa dire ka 43 anyos nga lalaki, taga syudad sang Bacolod, mga kaksyon. Pero hindi lang kamo magpakulba ha, taga syudad sang syudad sa Bacolod kag Banwa sang Murcia, kay ining duha nga nagpositibo sa ginpatigayon iyang swab test kag result sa ila sining swab test, mga kaksyon. Ining duha lunsay mga OFWs nga yara subong na quarantine sa mga pasilidad. Action firing line. Sa Region 6, mga kaksyon, mayara na sang 121 tanan ka nagpositibo sining COVID-19, 27 dire ang aktibo sa Sirimat Tinion, samtang 84 naman ang nakarecover na, napulo na dire ang nagkalamatay. Action Brian Borden. Action firing line. Aba na, mga kaksyon, ang balita lokal na turn check naman karon ang iban pagid nga balita gikan kay Action Eden Aboso sa kompleto ang detalye sining turnover of command sining hapon. Sa Iloco Gamay National, Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. ang balita sa national, mga kaaksyon, ariho, kay kalilibog na giniya kung diin kita makadto sini. Suliton ta subong nga gabi para may ara kamo sang ideya. Kay according iya kay Attorney Harry Roque, kilala mo sini, awaring presidential spokesperson si Rimat Tinion, liwat tinaman yung ginapabalo sa publiko nga ang nagaedad sang 21 anyos panaog kag 60 pataas hindi gihapon basugtan nga magwa sa puloyan unless kon importante ini. Awan ang klarohon naton liwata, nagaedad sang 21 anyos panaog, lalaki man o kon babae dira, ano nga sitwasyon, kag nagaedad sang 60 anyos pataas, hindi pwede makagwa gihapon sa puluyan sa idalom sang modified General Community Quarantine. Action firing line. Bacolod kag Negros Occidental na MGCQ kita sa Sirimat Tinion. Pero kung may mga importante kamo nga lakat kag may ginapakita kamo dira nga mga papiles nga ini nagapamatuod nga emergency or frontliners kamo dira or nagatrabaho kamo, pwede gid kamo makagwa provided sa ginambal ko na sa mga dokumento nga may ara sang nagakaigo nga pirma sa inyong employers dira o kung may mga barangay certificate kamo dira. Action firing line. Ang iban nga balita sa nasyonal nga uwak bawi klase mga balita ni ari pagidisa ho otro man ni parayag yapon Attorney Harry Roque. Atensyon sa mga nagaangkasanay sa motorsiklo. Kay ginadumili gihapon gali ang pag-angkasanay sa motorsiklo, mga kaaksyon. Ano man nga sitwasyon, nabi ko goods na ni
Subong amo naman ini. Action firing line. Hindi gali pwede naman ang kasanay sa idalom sang modified general community quarantine mga kaksyon. Kabay pa nga ang aton sini diri sa Negros Occidental kay syudad sa Bacolod masunod taman ini. May mga LGUs man nga nagapahanugot kung mag-asawa gid man ti goods. Oo, pero kung hindi mag-asawa kag magkaladakpan ati penalty. Action firing line. Why gid why gid husto ining balita sa national liwat-liwat blabot kun din gid ang hustos na diri sila di pero ti amo ning bag-o naman nga ginpagwa karon ni Attorney Harry Roque. Bawal na naman ang angkasanay sa motorsiklo. Pagkabasa ginasang post ko dahil nag-chat tong kilala ko siya hindi gali pwede kangkas. Hindi di ko nalang pagsugpunan kay basi makinggan kita. Mamilit gid siya mo siya mo naman. Di ko hindi pwede, So, hindi na kamo mga kasanay dira, ha? Para likaw lang gid kabalo kami mga mandate na diri sila mo. Ang PNP naton nagasunod ini sa International o Interagency Task Force kaga nga ton sini mga may mga LTO kita, may mga kun ano na lang ang mga ahensya sa gobyerno nga nagapangdakop sa mga nagalubag sining pagsulundan. Action firing line. Sa Manila, ang sadya sa binaisay ang pagpasira bala sa ABS-CBN. Naglambot na niya sa Bukaray sang nationality kag citizenship ni ni Gabby Lopez III ang CEO mga kaksyon sa ABS-CBN. Action firing line. Ahay na naglayo na ang istorya sang franchise ng ABS-CBN pati ang nationality sang tao kung din siya nabata dito gyud siya nabata tod sa Amerika mo pero dual citizen na siya according to him kaksyon. Last 2016 si Gabby Galea dito yung nagbuto sa Amerika yaksyonid mo dito siya buto di ko ugot ko Duterte 2016 sa Duterte nagdaog mo bilang presidente mo sigli buto dis Pilipinas siya. Action firing line. Amo nang ginabaisan subong sa kamera. Wala tonta niya. Kay kabalo ka sa palabuton nga August, according to ABS-CBN, kung hindi pagmatigayo ng ilaw sining pagbalik be operate abi, base kadamo sang mali off kag madulaan sang trabaho sa ABS-CBN ba makaluluoy man mga utod tada nga matrabahante ba? Action firing line. Ang mga trabahante na nila ngati ang ibanda basic salary man lang ginabaton manila mo. Ang iban nga magluwas sa artista dira, magluwas sa mga endorsers abi, magluwas sa mga model kag mga host nila dira. Tinaya milyones yang ginabaton la before na sila magwa sa TV screen. Milyones ya ang ginapirmahan sila. Action firing line. Ikon ultimo kay mo nga manog silhig da, ultimo nga manog trapo. Ultimo nga manog pasan kag camera kag microphone. Ultimo nga manog hunos ka mga linya sang ila sini nga mga cameras dira kun ano pa dira. Basic salary lang ginabato nila dira dito sa Metro Manila. Pero karon sitwasyon sini kadamo kuno magkaladulaan gid trabaho mo kaluluoy Nano na lang ini kabay pa nga masulbar na ini sa mas temprano mga ka-aksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Ari, kay update na ton sa coronavirus disease diri sa pungsod Pilipinas. As of today, mayroon na sang 20,382 ang nagpositibo na sining COVID-19. Daw gadamo nga nagadamo pero kung ikumpara mo siya sa iban nga pungsod sa mga draft sa mga records every week abi. Medyo gamay-gamay gid man ta diri kumpara sila. Ang naka-recover naglabot naman sa 4,248 mga kaksyon. And ang patay diri sa pungsod Pilipinas nagdangat na sa 9,000 o 984. Suliton ko lang 984 ang nagkalamatay. Action firing line. Kamay pa nga hindi na ni madugangan pa kay kakuan gid kalulo oy gid mga kaksyon sa luwasang sa bugos naman nga kalibutan nagdangat na sa 6,596,048 ang nagkalamatay. Ang naka-recover diri naglabot naman sa
187,862 mga kaksyon. Ang masubo diri Action Oliver kaya nagkalamatay. Huluhamboy na ho. Ari na ho sa 388,419. Grabe na nga patay. Dolang buto niya Action Oliver niya sa tunga sa milyon ho. Hindi lang. Tama na ni Tani. No? Kay kasubo gidya sa sitwasyon ta mag-inamos ni. Ding pinanagapanguna subong makaksyon ang US ngang patay nila to subong naglabot na sa 109,146 mga kaksyon. Grabe. Ti subong gamo pa to sila. Nagalinagsanay, dugay-dugay lang to, may riot, dugay-dugay, tinampaanay to sila. Nagapangakig to may mga kano nga ituman to. Matapos nga napatay itong isa ka ituman man, nga ginlodhan sang pulis. Nagumpisa gid ang riot nga dimangpan. Action Firing Line. Porting mga lutingay, ito sa mo kinawatay, mga, way ito yung guro baligya sa US, Action Oliver, yung mga piki nga baligya, no? Way guro, no? Puro ito yung guro urig, no? At tuloy nagsanay lo sa mga sapatos, tubla, no? Kag sa mga bayo, tubla, no? Grabe, yung, galantaw lang ko, purti, di magwanta, ya. Action Firing Line. Amo nang akig ng China, kaya dito kasulod ginila ito nga mga gad. Dito kasulod sa US, gurong ilang ang mga cellphone na nga. Paglibot mo spiyak, wala na signal. Ang ilang mga Christmas lights, guro dito kasulod. Guro mo, dira ka lang hasta. Puro tiya. Garayot to subong sa US, bangod sila natabo pag ito. Na ano nga sitwasyon. Action Firing Line. Ang nagapangadwa diri nga may madamo sang patay sa Matrion. Amo ang UK iyo. Naglabot na sa 39,728. Ginasundan ini ikatatlo sang Brazil nga may ara sang 32,568. Nagasunod man diri amo iya ang Italy nga may 33,601. Ang Iran may 8,000. Ang Germany may ara sang 8,699. Ang Iran naman may ara sang 8,071. Nalapawan ko ang France pagidgaliyo may 29,021. Ang Mexico ya may rasang 11,729. Ahay. Ang Belgium naman niya may 9,548. Ang the rest makaksyon, way man nagapaulihi. Kay may arasang 5,000, may 4,000. Di magwanta, no? Subong adlaw, ang US, nagnubo-nubo ang nagdugang na napatay sila kay 4 lang. Subong adlaw. Basi na amat-amat na man nila plastar ini. Sige na talaton taniya. Kabay pa nga, initanan maplastar kag untat na ang pagdugang sa positive sining COVID-19. Kag natawag natin pati patay dapat maundang naman. Action Brian Morden. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time la 7:09 karon diri sa balita lokal bantayan nyo man kay nakaset kita interview sa isa ka labor kag mga power advocate balaw water advocate makaksyon. Ini may koreksyon sa Seneco. Kung interview ta nagligad to ding Seneco and parti ini sa pagreklamo sa mga konsumidor, hinali lang sumaka ang presyo sang ilaw sining balayran. Di may explanation to sila, no? Explanation to sila pero hindi kontento ang ini nga mga grupo nagpatigayon kay nasang manifiesto ini, nagpakita nga ini sila ang nagreklamo gid sa pagtaas sang bill nga ini. Action Brian Morden. Action Firing Line. Pakaronan ko na karon unahon ko lang ni Anay for Bacolodnon mga kaksyon. Kay si Congressman Greg Gasataya, ang representante diri sa syudad sa Bacolod, nagpalayag nga gin-aproba iya sa third and final reading ang House Bill iyang 6731. Nag-establish ini sa ginatawag nga tertiary hospital nga mas kilalahon ni siya nga Bacolod City General Hospital mga kaksyon. Ini nga guidelines na paidalom ini sa Department of Health sa rin nga ini maka-offers iya or maka-offer sa mga serbisyo kangay sang family medicine, pediatrics kuno, internal medicine, surgery, ang kagmadamo pa nga ma-offer sa rin nasambit iyang tertiary hospital diri sa syudad sang Bacolod. Action Firing Line.
Pero ting pamangkot sina diri mga kaksyon. Ang pamangkot sila diri san o ini. Kag ano na ang status sini gilayon kung pasado na siya sa third and final reading. Amo ni siyang ginahulat-hulat iya mo, no? Amo ning ginahulat-hulat iya mga kaaksyon sang bakulod nun nga makapatindog sang hospital. Tikon pundo lang, we don't know kung paano ini kay subong darang pungsod Pilipinas. Medyo naga-agod-agod kita sa pundo sa gobyerno. Action Firing Line. Bangod sining nasambit iyang si COVID-19, gano'n na ubos-ubos gasto iya. Sige, try natin bilang buton si Congressman Greg Gasataya. Online sa Firing Line. Congressman Greg Gasataya, sir, good evening. Action Bry, mayong gabi mo, mayong gabi sa aton na mga tagpalamati. Salamat gid sa time kong apisaro sa masako nimo nga panapiyatiniyon. Pero kung ano ining House Bill 6731 kong? Action Bry, ang House Bill 6731, amo ni siya ang bill na gin-file naton last July 1. Isa sa mga priority bills na gin-file naton sa first session day, no, sa last year. Ang tinutuyo sa House Bill 6731, amo ang pagtukod sa isa ka hospital diri sa syudad sa Bacolod nga iya gid ka syudad sa Bacolod, no. Unlike siyang nagdadto, if you can recall, may ginimo man kita na isa ka subong layina, amo yung pag-increase ang bed capacity sang Corazon Luxin, no. Yes. At that time from 400 lang, kung di kumag sila, nanay mo siya 1,000, which is now a law. Ang ining ato niyang House Bill 6731, amo ni ang mag-establish sa isa ka tertiary hospital. Kung magambal ka tertiary hospital, dalagko na yung mga hospital kag allowed di siya sa madamo ng mga medical services, no. So ini siya pagkatawgon as Bacolod City General Hospital, no. So unlike siyang iban ng mga district hospital Sembay, nga limitado ang iyang bed capacity, no, may iban nga tag I think 50 or 100. Ang ining aton why na nag-mention about bed capacity, no. So meaning kung pila ang kinahanglanon kag i-allow sang Department of Health, sige-sige na lang siya, no. So meaning ang ini siya is tanang services, medical services na kinahanglanon pwede mabutang kasi ning Bacolod City General Hospital Action Bry, which was approved on third and final reading sa Kamara. Sinila ni nga adlaw kong na-approve? Kahapon Action Bry, no, na approve ni siya kahapon, but kaya lang nagwa ang kopya sang final nga bill nga after sini igapasaka siya sa Senado. Ang Senado i-refer ni siya sa Committee on Health, and then ang Committee on Health amo ang mag-deliberate man sila dito sa Senado, and then hopefully madasig di siya para mapasaka naman sa tratapan sa presidente para mangin isa ka lagi Action Bry. Okay. We are hoping kung sa Senado mismo, doon din sila magpangduha-duha pa kay beneficial ini for Bacolod doon, kag sigurado ko hindi malang Bacolod doon batunon si Bilog nga Negros sa island, maybe siguro kung needed gidman irekta dito sa Office of the President. Pero kung like for example, abi kon sigurado na gid ini, sino mangita sini pundo para magpangita sang ano may lokal na kita sini ano nga sitwasyon next ni kong? During the hearings last year, Action Bry, pag-budget hearings ang Agosto, nag-meeting na po ni sa kay Secretary Duque kag sa pila ka mga opisyales ang DOH, kag nag-commit na sila sa aton, no, nga willing ang Department of Health. Kay every year may pundo na sila for infrastructure, no. So ang DOH among magabutang sang pundo para sa pagpatindog sa hospital, then pag-provide sa mga kinahanglanon equipment. No? Then isa man sang gin-discuss tamon during
one of the hearings in Committee on Health is that nga ang DOH magabulig sa syudad in terms sa first few years na pagpalakat ng hospital, meaning mabutang dira mga doctors, mabutang mga nurses, no, then i-train kag medyo ang benepisyo sini or ang kinalain sa mga hospital sa Subong kaysang una Action Bray, ang mga government hospitals mabudlayan sa pundo, no, kasi ang tao usually basta government hospital makanto mga ayo kinaya mulig way na bayad, diba? So ina siya i-shoulder sang gobyerno, but at present may-ari kita sang Universal PhilHealth Law na ginaprubahan namon sa nagligad nga term sa Kongreso, and in next 2 years I think masulod na din sa atom sa Negros, din sa Bacolod, nang tanan na pumuluyo will have PhilHealth, no? So kung may isa ka taga Bacolod na pasyente na magsulod dira, bisan wala siya inyong bayad, tungod mayara siya PhilHealth, si PhilHealth amo ang shoulders ang mga expenses ini para sa hospital. So in turn magamit ni isang hospital for its operational expenses sa Action Bray. Aha, karami no kay may target, may pundo naman gid gali. Ini siya kulang na lang gid sini gali pag aproba na lang sa Senado kag didto sa talaptapan mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung ano mo na lang yung ginahulat naton? Yes, Action Bray, amon siyang kulang na gid lang abi nga aspeto sa sini nga hospital do. Gapasalamat ko kay nahingagaw kiti last few days na lamon sa Congress Subong kay ma-recess nakingagaw gid nga natapos sa Kongreso ang ining aton bill kag tuman kay importante kiti we are now in a pandemic, so amo ni sitwasyon ta in terms ang nakatabo sa kalibutan. So isa gid sa pinaka namigid nga proyekto nga makabulig sa aton kasi we don't know what will happen sa aton palibot in the next months or even years. Okay. So in terms of pundo, kung na-mention mo tiara ta subong sa krisis ning COVID-19, hindi ayhan ano man ang DOH ayhan may napartiniser gyapon sini ano nga sitwasyon kong kay kabalo ko bakulod non subong ga pamalakpak gid sa sling information mo. Action Bray, ang pundo sang Department of Health for Infrastructure may ara gid na siya. Yes. No, if you can recall, may ginpasar kami isang March 23 amotong bayanihan 3+1 Act wherein kung di ko magsarado mga 300 billion bala to ang gingamit. So mo to yung ilang pundo was utilized for COVID-19. But ako do nakita ko hindi problema ang pag source out sang funds, especially Subong na ang trust sang Congress is ang pagbulig sa mga hospitals, pagpatukod sang pag-develop ug pag-improve sang mga health centers. Kay maging pasar kami kay ina na isa ka bill Action Bray amo ning Philippine Economic Stimulus Act. Ang Philippine Economic Stimulus Act isa sa provisions dire na in the next 4 years ang gobyerno magabutang pundo sa pag-develop sang tanan nga mga health centers all over the Philippines as well as mga hospital. So dako nga butang ni siya na dari na kita ready nga bill na aprobahan kag hopefully mapasudlan sang maprobahan ni siya sa Senado. Diri sa Bacolod, kung may target place ka na sini kung di ni siya dapit if in case ginman? Action Bray, ang ginayo lang sa akon sa Department of Health is number one, they're willing to provide the funds for the construction sa pagpatindog sang hospital, pagbuta equipments, but kita ang mangita sang duta. No? So meaning kung may magdonar dira sang duta. But ako, I'm very, very hopeful no? na damo siya willing Yes. Action Bray na magbulig sa gobyerno, especially at this time, no, na magdonar sa mga duta. And then, we already requested the Department of Health to already come up with its plans, no, mga
designs, tanan nga mga kinanglanon para once magsugod na deliberate sa Senado, ready na ini nga mga butang kag mahapos na, especially sa pamangkot mo kayo na so the funding requirement kung pilagid so dira makita ang gina action ba. So later on, kung ano naman, i-turn over ini sa City of Bacolod ang sining pag-handle abi, pag-uyat? Yes. Amo nang intent gid sang layi action bra ngati ang sudad sa Bacolod may yan gid yang kaugalingon na hospital, no, especially mo Balcobla na right now amo gining lead sang pumuluyo subong, no, and yung mga butang si Mayor has been very very supportive when it comes sa mga programa sa ikayong lawas. Gusto na nato ni Baloon, may ara pa ni kinanglan kong sang mga approval man from City Council of Bacolod ang kaangay sini pareho bala sa pagtunga sang sa Bacolod sa duha ka distrito bla. Ang initial action bra usually sa panalan siya sa mga maghimo sang how would you call it memorandum of agreement, no, like ano ang pwede na mabulig pag further sang national government para sa sining hospital. And I'm sure wala sa ating official sa Bacolod na magapang hindi sa muning proyekto, no, nga ang national government na nagakommit nga mong magpatindog tanan, and then ang Bacolod na lang ang mabatong. Kabalo ko ang Bacolod non subong excited na kaangay sini no nga sitwasyon karon. May ano kita, may date kita, may time frame kita sini ko nga ginalantaw nga amogin although nga ti medyo masaka-saka pa siya sa Senado. Optimistic man kita nga ti aprobahan ini bangod para man sa kayuhan sang tanan, pero may time frame kita diri nga morning project na ton abing time nga maumpisahan sa pagtukod sa Bacolod kong. Makita na siya action bray once mahuman ang na pa imo naton nga feasibility kadra ang timeline, but ang aton lang hopefully mag-resume naman kami, magbalik naman ang Kongreso kag ang Senado ma-deliberate naman sa Committee on Health, no, kasi ini nga bill honestly action bray gin pangabudlay ang takigit, no, kay it took us almost 11 months kag approve siya. Then you have to consider nga damo-damo pending nga mga bill subong sa Congress, damo is gonna take up every day, actually subong sige pakabigyan ni session, but na hinagaw gid siya kasi kapatigid ko nga dako gid niya nga bulig para sa aton siyudad sa Bacolod nga makangko na gid kita sa aton kaugalingon nga hospital, no. We have Corazon Locsin nga ko sa diin 40% ang tao na-admit na alin sa Bacolod, no, but I think it's different na ang Bacolod City will have its own hospital. Kasi kung ma-recall mo last week, I think may naguluwa ng mga balita gani na ang mga government hospitals like sa Silay nag-alalawas. And most sa mga pasyente dito halin diri sa aton sa Bacolod. I see. Okay. Sa Senado kung ang iban diri like iban nabi may ginapasar nga House Bill dira sa Kamara. Pag-abot dito sa Senado, nagapangita sila sang senador nga maka-commit man nga siya mismo mangin author man sini para mas mapadasig usab niya sini dito sa Senado. May ari tas niya ko. Based on experience, action brido, di man niya problema. Kay ang ginimo, usually sa aton ng mga bills na ma-approve sa House, dinarikta ko yan sa chairman ng committee. Kung sinong chairman sa committee, dira ko pangayo sa bulid, no, na mapadasig, no, kay kung okay man nga nara sang may ma-sponsor nga version sa Senate, but usually nakatabo kung lain ang version sa Senate, lain na sa House, mabaykam ka pa, so tadlungon pa. So unlike na kung halin niya sa House, i-refer sa Senado, kag ang chairman palapitan, tama na may istorya ka, daw hindi problema. Kasi ang chairman sa Committee on Health, subong si Senator Bongo. So I'm sure
dako gini ang iyang bulig para Oo. dun sa atong syudad sa Doon Bacolod. pa lang ga ni Sir Bonggong Bacolod, pero may di siya nagabisita before sang way pang COVID, sir, ano? Oo. Yes, no. So I think it's not a problem. Action ba? Aside kay nasa na-mention, mabing at ginasinggitan ni isang Bacolod noon, nga dapat may kagalingan nga hospital. Paano, aside sina, sir, ano pag nagsulod sa huna-huna mo man, nga kinanglan na sa mga panahon, kinanglan tagid ini, magluwas nga bisan way pa si COVID-19? Action ba nakita gid naton nga ang sitwasyon bala sa Corazon Locsin. If you can recall, ang hospital, ang iyas na capacity is 400, but ang daily average ang ginadmit is 750. So mo nga nag-push kita for the increase ng bed capacity, which makabulig sa bilog na Negros, no? Bilog na Negros ang makabulig. But in paminsara naton, kami man lang ni Mayor, namit gida nga may kaugalingon gigita yung hospital diri sa syudad sa Bacolod. Hindi ang attachment bala nga magambal ka nga may Bacolod City General Hospital, lain nga taga Bacolod ka, then makadto kaya sa imong hospital, no mo na bala. Lain ang impact no. Okay. Although why man dumili ana man taga Bacolod magganto sa Corazon Locsin, but namigid nga may kaugalingon kita nga hospital. That's why naging kahatagin nato ng aton bugos nga masarangan nga ma-aprobahan siya. Although last year pa niya natapos sa committee level action by sa Committee on Health as early as November or October, tapos ang sa Committee on Health. Galing kasi malabay pa sa Committee on Appropriations, malabay pa sa rules, and then damo pa linibo ka mga bills na gina-take up, but nakaluyan din nga natapos siya. Aha. Sige, Kong, ang imo na lang palabot, although nga kabalo kita, kulang pa ni nga conversation, kaya discussion regarding sini. Ang imo gusto ipalabot sa Bacolod noon, angot sining ginapaabot ni proyekto, Kong. Go ahead. Well, Action Bray, no? Napasalamat din ko sa inyo sa Action Radio, napasalamat ko sa ato ng mga kautulan sa media for providing us the information that we need, no, as feedback sa mga kalatabo, no? So, ang amon lang is, ako yung personally, ako na pasalamat sa 18th Congress, no, na nahingagaw, nga natapos ini before magandang ang amon ng mga sesyon, no, kag tingwaan tagid ni kay dakto ang bulig, no, mahimo sang hospital na iya gid ka syudad sang Bacolod, no, na ang ibang sinong lugar na ibang di do susubong Action Bray ang kwanta hindi Iloilo ng Bacolod. Na makabalay man. Hindi na tayo bitin kami kaya ano hospital at ang aton sa Bacolod ng Iloilo ay payasang hospital mo. Yes, tuwa ba, no? Why pa sa gusto plano man si Dong Jerry, Jerry na yung man, no? But ang ato na may lagi na kita, hopefully na padasig na gid lang ni Action Bray. Aside sini, Kong, may mga pending ka pa nga mga house bill subong nga gina-plastar subong sa kamera? Damo pa kita Action Bray, damo pa, may mga priority bills pa kita. May mga napasar na nga iban, like ang pagpatigayon ang mga estudyante bala, pati sa mental health, no, mayroon na kita ipasaka na sa Senado. Ang pagpatigayon na mayroon kita kaugalingon PRC dali sa Bacolod, para naman to pending naman sa Senado, pinaproba naman siya sa House. Ang isa na lang gina-workout ko na approve na last week sa committee level, nga ang Bacolod LTO padako na ni siya. Manginisa na siya ka licensing office para at least madamo ang serbisyuan kasi na mag-ginotok. Sige. Next time, Kong, ma-discuss taliwat regarding sila kag baka maki-update man kami sa ang highway bala naton from Sumag to Silay, up to Silay. Damo na kung kumusta dason ko nga. Para at least mabalaan man sa publiko after COVID ni magtrotaway, Kong. Mayong gabi. Yes, good. Action Bray anytime. So, salamat Action Bray. Salamat sa inyo sa Action Radio Power. May gabi. Mabuhay ka, sir. Action Brian Morden. Action Firing Line.
Lord this week, Congressman Greg Casataya makaksyon sang, of course, Bacolod, ano? Diyan mo na, I'm sorry kay na, ang sa una-una ko dako nga hospital, mention ko gamay nga hospital, no? Kung isa daw kalipat na kita sa kadamuon sa ginahuna-huna ta. Alright, so, tsak to man tod, no? Nga kon may sponsor pa ini, dito iya sa Senado, base may lain nga version tuod naman tong sa Senado, ibalik sila sa bicameral, kag mag-discuss pa mas madugayan pagid. So, ang nami nga himuon, dira nga wala na lang sponsor, dito na lang rekta iya sa konsin o man to sa Committee on Health abi sa Senado, si Senador Bongo abi, bauti mayo gini para sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Sige, wala tulaton tani nga development mga kaksyon. May flash report ng patrol. Patrol, good evening. Isa na naman action baray kabay bus operation ang ginpatigayon sang mga kapulisan sa police station number 2 sinigid na mga gadi dagko man nga mga sachet sa suspected shabu ang na-recover na naman sa mga kapulisan diri siningat tinion ang transaksyon nagluntad sa kilid din lamang sang dalan. Actually ang patrol karon live exhaustivo kita nag-report diri sa Tubang sa Provincial Economic Development and Investment Center tabok kidamang ka Provincial Capital Lagun diri sa area sang dalan Gatuslao sa kopini sa barangay 6 sa Bacolod, ano? Sining nga matulihon, ari kita sa Tubang, sining isa ka Toyota Wigo, na nagadaag sang puti, amaning salakyan, sining mga nagradapa by operation karon nga gadi sa tropa sa police station number 2 Action Drive at Lordario, ka mga persona ang nadakpan, duha ka mga lalaki, isa ka babae, mag-living partner na duha, and then upod lang na gabi, makabili ko nga grupo lang ganila, ang sa ka persona aksyon na baraya, no? Ginacheck na tonton din nihalin kay initially ining mga persona residente sa barangay Bansalingan surad sang Bacolod apang diri natikma, no? Sa sakop area na sang police station number 2 to be exact diri sa barangay size nga area action bright. Let's check ate kung may mga details na. Si Police Major Shulat Gabanag sumray sa police station number 2 kaya naplastar na naman rin no, ang inventory naman sang aton nga mga kapulisan. So meron na sir, no? Action JM. Pwede action dyan, dalig action dyan Action JM, pwede masulod ang live ta, dire? Sige, base mapasulod mong live ta da para makitaan. Go ahead action dyan. Yes, Action Brian. No? Anyway, sa gapon, live ito diri sa may lugar siniman nga mga tinion. Upod naton diri sa Pirkalinya si Police Major Sulat Gabana ang station commander sa police station number 2 Action Brian. Sir, maayong gabi live ka sir sa Action Radio Bacolod. Upod naton si Action Brian Morden. It's another accomplishment so on the part of the station drug enforcement unit sa station number 2 sir. Maayong gabi. Maayong gabi man kag sa Taplamat isang Action Radio. Sir, something pa nyo sir na develop ang inisir nga transaction, sir? Bali ini no, kay tungod nga ining subject sa mobile ni siya. Ate anywhere lang nag-transact ni siya. Kag during sa pansang curfew, no, may na kita nga mga drug personality kag nga ma-attempt ni mabakal sa ila. Okay. Isang interview na to, nag-ako nga muna kag nag-willing nga magbulig. Kaya para makuha ang ginapuhaan nila. Sir, ining tatlo, hindi kila taga area mo? Hindi. Kaya mo na ganit mobile sila taga Mansilingan kag taga Libertad. Okay. Sir, ano ngalan? May ngalan ako masus ng tatlo? Hindi ko lang alay pag i-divulge na yung ngalan nila kahit ginakuan pa naton nga ginatry nga makuha ni ang ila pagit nga mga kaupdanan or ang ginakuhaan nila sang ilang items. Okay. Sir, dari no sa may barangay 6 tapos ang transaction, sir? Dari na sa barangay 6. Actually, ginapabalin-balin pa ng area kung diin. Okay, so ito nga rin na po, sir. Sir, sa mobile sila, bot silingon, nagapantulong lang sila, sir? Bali ginatabo lang nila ilang mga mayor or customer. Okay. Sir, bot silingon, ini sila, ano ni kategory nila? Member sila? Nagagrupo sila? Kamu pa nang gusto na ito ni Balono kung kay sino sila under nga grupo or basi do kung pa do freelance lang ni sila nga manugduso. Kaya mo pa nang aton tokibon. Okay. Sir, ano nga recovery? So far nakita niyo, sir? Bali sa initial na ito nga na-recover, no, may duha ka big size, sachet. Okay. So may anong ka elongated, may duha ka medium, may duha ka weighing scale, may duha ka toter, kag ang cellphone mismo sang subject person.
Kining salakyan na ba kinarent Current attorney siya kay diri na pag-action sa sulod. Therefore, kwanta naman ni isa sa mga evidence na. i-hold yung kalisan Gini siya, impound gini siya. Yung problema sis ano sa mga nag-rent of car. Pati kaluluoy naman yung tag-iyasin. Gani. Sir, anyway, sila ni good for distribution na taning mga recovery, sir. Good for distribution ni. Kaga probably may mga dulungan pag ni sila. May estimated market value ka mo, sir? Kung pila, sir? Ang estimated kay mga butang ta mga 13 to 15 grams ni. Uy. Mga sobra man 100,000 ang estimated value sa ma-recover pa. Po magaling, no? Living partner nito, sir, no? Oo. Sir, connected isa sa previous bypass operation. Insofar, kamo nakasasa na bypass operation, sir? Hindi ni siya related sa previous namon nga mga operations. Separate yung development. Separate lang siya ang development. Okay, so ongoing pa, sir, ang operation. May upo na sa iba? Gina-try ta pa nga makakuan sa mga kaupdanan nila pag para nga makuha taman sila. So for now, wala lang ngalan nila. Wala nga ngalan ni kung wala lang ang mga tsura nila. Sir, subong gabi ninyo kasasang bypass operation right after nga nagbalik sa MGCQ, no? Ang event station number 2. Ano ni sir ang implications sa tanan nga mga involved illegal drugs? Bali mo na nakita gid no nga sa pagbalik sa MGCQ, sila mismo balalik man sa ilang mga operations. Kaga mo nagakumpiyansa sila nga binila ang mga kapulisan naka-deploy tanan sa field. Pero may ara man nga still nga mga kapulisan nga magalagas sa mga naga-intra sa illegal nga droga. So dapat untatan na lang sir. Kung may mo untatan na lang nila samtang wala pa sila makladakpan pa. So for the cooperation sa pumuluyo, sir? Kanami gid sang cooperation sang pumuluyo, no? Kay mapabata, mapatigulang, mapabahay, mapalalaki, naga-koopera na sa kapulisan. Okay. Sir, thank you. Ngayong gabi, congratulations. Madamong salamat kag mayong gabi. Kag labi na sa nagahatag sang impormasyon sa kapulisan. Action na Bryce, si Police Major Sherlock Cabana, ang station commander, no? So station number 2. Check the reaction, Bryce, kung makuha na to. Hindi lang pangatsura nila, dali lang sa likod. Sa salakyan lang, mga salakyan nila da. Tribe. Ma'am, ngayong gabi, ing mga illegal drugs? Hindi, sir. Ano lang kamo diya, ma'am? Kami nga partner na, sir, ho. Mag-partner kami na nga duwa mo. Okay. Kay dapat masugat kami sang anak ko. Galing kay Sean, ho. Dapat, maano ni sa mo, kung gusto niya ba na mabakal, kay maamulan na sa wala ko gagamit, sir mo. Mabakal sa sang brand? Oo, worth mga 500 peso. Oo. Okay. Galing kay pag-transact to sa babae, itong kilala, yaman bala kay, hindi ko na sa kilala, sir mo. Hindi ko na siya kilala, ang babae ito kita-transact pero nakita ko na nasa twice pa lang sa subong adlaw. Okay. Kaging ko, niya sa nagigad to worth 500. Kito siya, gid ba sa'yo, sir, magkatagay? Oo. Sago, amo lang na. Tapos kagaina, na wala, magkabalo kung nag-transact sila. Kaya ang hambal yan niyo, makuha sa ko no 1B, pero ito nga, ito nila, sa upot nila. Ang nakamotor to lang kagina nga nakita sa likod. Okay. Nga matungas na kayo makuha na kayo performance lang mo. Kating akong boyfriend mo, bakal matali nga mo na makakuha lang tali siya mo work doon sila, matunga? Hindi, duha sila to sa nakamotor. Okay. Kami nga, doon kumbaga, nagsabay lang kami. Kaya ako dapat supposed to be, malakat na kami nga tali, masugat ang anak ko. Ari ano mo ni? Friend niya, bali naging anay na kami kay tungod siya. Oo, friend na. Kaya nakilala ko tungod sa iyo. Kaya damo na recover. Wala ko kabalo. Ang sa babae, ito kay siya nakagina ang transaction. So, ang subject, ang siya, balay mo ba? Living partner mo na ang subject. Hindi ka na gamit? Gagamit na nasaya, oo. Kay duha pala kami katuig, bago ko lang na siya nakilala mo. So, pag kilala mo, gagamit na sa Oo, pag kilala ko, good mismo, ginamin niya sa ako na muna siya. Gagamit ka? Oo. Okay. Kaya ako, naging baton ko sa kung ano. Wala. Okay. Sige. Anyway, thank you again, ma'am. Amo ni mo lang, living partner, ho? Ikaw living partner ka? Gagamit ka man. Oo, sir, pero lagi kayo, sir, hindi sila nga permi. Sino na ka mga recoveries na? Iya, ito sa babae, kikina. Kala kilala mo to? Oo, nang kilala ko ito sa Kibana, ito sa Sangigo ko pa natin. Sa iba, sa pulis mo na lang ihambal na, pero kilala mo na siya? Oo, friend ko na kilala ko lang. Okay. Dugay ka na nag-transact sa'yo, ha? Hindi siyang sinilang mo, pero kung sa ako sa ginat, may lang yan.
Pero siya nga muna mo, pagkabali ang tinluluanay na. makuha. Sa kabi ko no, sakaan ko lang akon ko ng 3 mil, iyang may 5. Ba? Di mo ito nagpasugot lang ko gaan niya ko karta mo. Ano nga pila ko, no? 3 mil, Sa pila na nga binta, 25 mil. 28. So, kung mabaligya, mo 28. Oo, kung mabaligya ako no, 3 mil akon. Ba? Pinagabaligya ka gali. Hindi, di ang babae, wala ya. Hindi ba tigayon ko na siya? Wala ko yung kabaligya. Kasi no, yung ipatigayon to. Ang babae to. Yan na gali, oh. Yan na yun, sir. Pili na doon sa inyo. Buhay ko kabalo, sir. Wala naman di siya gani, sir. Willing ka gali mag-cooperate sa pulis. Willing, sir, eh. Aminado ka lang nagagamit. Gano'n niya? Kung mo na isa. Friend ko na, sir. Ha? Friend ko. Friend lang. Ikaw nagagamit ka man? Oo, sir. Ha? Nagamit ka wala? Para. Pero mabakala ka matanit eh. Pero hindi ninyo. Hindi na. Kabaligyan ka mo wala? Wala. Ikaw wala ka magabaligyan mo? Ano, obligay, sir. Okay. Living partner mo na yung sana? Oo, sir. Sino naslakyan? Okay. Sino Sino naslakyan? salakyan? Ginrent lang na naman, sir. Sa tapat balay naman. Disgrasya. Buka rin ka mo? Oo, sir. Kay sugaton, talay naman bata naman si San Inicio. Sa San Denisio? Oo, sir. Pero ginasugat. So, ganyan magsugat ka mo ka-rent ka mo? Oo, sir. Kay bata ba, sir? Hindi pwede magsakay. Hindi pwede ka sa jet. Hindi, sir. Di. Sa kabalo, sir. Elementary. Ano na yung mga trabaho nila man? Tray pa lang mo. Ano obra mo? Nagbago lang ko po, ay obra, sir. Ano obra mo sa una? Nang sa ISS, sir. Ha? ISS. Ano na siya? Daw sa mga bangko, nabla sa BPI, daw ka deliver, ano nabla? Duga deliver ka mo? Oo, sa ISS, mga bangko, nabla sir, BPI, nabla sir. Okay. Ikaw ano obra mo yan? Wala? Ano obra sa ligyan mo na yun? Ay, sir. Wala. Ang gurusura ang sabi ko. Kita. Anyway, no? Ito mo na. Sige, thank you, Gid, no? Well, anyway, stay amanak sombray, no? Ila dari allegation is of course in the ila. Ining mga Malikata section dyan. Kung sino man tong tagiyas ng salakyan na ginarkilahan, ara na subong na himo na ning parts ng mga ebidensya ho, sa kapulisan action dyan. Yes, section na pala, no? Anyway, ito mo na, ang statement sa tatlo ka man nagkaladak doon sa siya tanan nagpamalibat, kagagin na, wala, nga hindi ila, ang mga recover abing illegal nga droga, kagin aligar action drive nga iyan, ikakilala nila, kuno nga nagatransact sa ila, Galing kay itong pinaka-apektado pag idari, ining salakyan, kay tira na car, galing kay i-custody siya sa kapulisan of Sombray, tatlo ko persona diri ang gidakop din mismo sa ato naman ng mga kapulisan. Ang mga recoveries karon ato napapaton sa pila Community and Public Affairs Program sa Action Radyo Bacolod. At flash report ikan sa Bacolod, nagtalibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod sa Action sa Bacolod Action Radyo. Salamat, Patrol. Sining bypass operation, sinigid lamang. Tikaron na check naton kung pila gining nakuha sila sini. Nagtinudluanay na. Kung sino gid ang tag-iya sa nang nasambit iyag illegal nga droga. Action firing line. Ang ini nga bayan maka-action dulong sa aton sang CL7-7. No, ini may 7 ka sangkap syrup ini anytime pwede nyo mainom, bisan din ka makadto, pwede nyo balon-balonon. Wani kontra tiyempo, do da tubig malan ni siya pero ti may ara sang sabor kag may ara sang ingrediente halin sa 7 tanan ka mga tanom nga ginakaon man naton gini sa matag adlaw nga tanan. Ang CL7-7 na ko gidbuling para sa aton sini kaing lawas mga kaaksyon. Ano dani magbakal ka mo maghalong gid sa ginatawag naton pike nga pagbaligya sang CL7-7. Ang original nga CL7-7 lang tawon nyo ang green nga takop sini. Ang dakuon o kung kadakon siya sulod lang 375 ml gid lamang ginabakal sa mga butika kag sa mga otorisado nga mga baligyaan. Wala ini ginalibod ang original CL7-7. Action Brian Morden. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga ka-action, check naton monitor lang mga utod naton sa Seneco nga nagaproblema sang bill ninyo. Kay may ara sa mga advocate group sa ato diri nga luyag magbulig gid akong tarungon ining alleged iya nga pagpinataka nga papresyo or paghatag sang dako nga balor sa balayran sang bill.
Apisar nga timayara na isang explanation ang Sineco sa ato nagligan nga simana, pero we don't know kung ano gidyang pananawan sining nasambit nga grupo man kun nga nagpagwa sa manifiesto kay na nga hindi sila pabor o hindi hindi manami para sa ila ining pagtimbuok sa balayran sang kuryente. Action Firing Line. Na pagbalik naton karon kagiban pa nga balita ibaluon taman ni Section Eden Naboso plus Action Marlon Hilavia diri sa aton sini nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
ikaw na ginapamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang... Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, gina-endorso ginaton sa inyo ang DTX 500. Ang DTX 500 mga kaaksyon na dapat ugalion naton sa pag-inom ini. No? Kini may tatlo tanan ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrolar sang imo sini nga blood sugar kag polypeptide nga may kangay sang epekto sang insulin mga kaaksyon. And kung ikaw ang nag-exercise din no, para makompleto pag mo sila nga ehersisyo, ang DTX 500 makabulig ini para makompleto management dira sa inyo sila nga liver detox. Ang ini may ara sang ginatawag iyang detoxifying compounds nga nagatinlo sang dugo kag atay sang tawo. Ini may araman sang ingrediente, mga phytochemicals, antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. No? Para sa healthy iyang liver, make sure to stay active and healthy and fit. Magamit na sang DTX 500. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan, mangonsiho kita na sa aton sining mga watchers sa mga gabi. May gabi lang kay Madam Grace Mitton Cousins. No problem, miga kay ako gani nag-ask man sa kay Idol Brian. Idol Brian ha. Gabasa na sa mga pamangkot, miga amo na kita mo ginabasa ya ang sige. Ulaton ko lang miga. O nag-chismisa dislaw. Salamat gidra sa inyo. No? Si Sir Noel Valdez ara na. Si Ramshel Araman. Merly Gonzaga. Okay. Alright. Sige. Sige, salamat gid sa inyo. Si Jerel Marande Gadudo. Salamat gid. Okay. Malawagan niya lang ni ang pamangkot malipay gid ko. Anong pamangkot ha? Anong ginapamangkot be? Ilang taon tabi? Mabantay na ko di permi kay Action Brian. Ano pamangkot? Di ka mag-gets. Dinapit ang pamangkot nyo de. Okay. Si Didian Jonah. Wait ko ang topic about sa Sineco kay daw pertigid sila. Pertigid ang pagsaka sang bill pinagusto sila. Sadya gini sa Sineco karon miga. Okay. Karami. Dili sila gestorya. Salamat gid sa inyo, no? Sige. Kung na may pamangkot, kaya try nyo lang karon at least may ara kita sang pamangkoton karon ng himoon nila. Si Nonoy Castaneda, good evening, mayo man no, kay nadumduman nyo nga magpaobra hospital nga kaugalingon ang Bacolod. Tani, naisipan nyo na dugay na. Anyway, salamat sa plano nyo. Kaso kung mag-apply ka naman dira, hindi what you know ang ginahire, kundi won't you know. I'm sorry, but it's true. Politiking man gihapon. At na realidad na subong sa kalibutan yun Ay, nako naman. Anong tanakay mo sina, no? May gabi lang kay Sir Bibot Galiano. Araman si Zinaida Tumayan, handuman na nag-monitor subong. And, okay, sige. Salamat gina, no? Si Eve Smart Tadio Salcedo, nag-monitor mine. Kag iban pa. Pakaronan kong iban karon na. Las 8 in punto. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Sang nagligad nga simana, ginatinghoan naton nga makaistorya ang taga Sineco mismo. Na? Agod sa pag-esplikar, kung nga nagreklamo ang mga konsumidor sa pagsaka lang sang hinali ang presyo o ang balayran nila sang kuryente sa bulan sang Abril. Aksyon Firing Line.
Ang explanation to sang Seneco medyo masibod ato. Actually ang teknikalidad porte, pero kung naton gid sumahon according to them nga gingamit nila ang average gid lamang. Kung pila ang energy consumption mo sa 3 ka bulan kangay sang Disyembre, ang Enero kag Pebrero gintotal nila ina kag gin-divide nila sa 3 mga kaaksyon. Kag ang results ang 3 to nilang gin-divide nga mga binulan kung pilang energy consumption mo. Amo to ang ginbasihan nila para makakuha sila kung pila ang energy consumption mo sa bulan sang Marso. Ang ginapangita to nila Abril, diin dapit. So mo tong explanation to nga even me, ako gani mismo medyo na kwan ko na budlayan ko sa pag kalkular, ano? May kabudlayan, pero halos kalabanan to nalipay nga nahangpan nila. Pero ang pinaka-ending point sang pagdako sang bill nga aton siri nahangpan amo ato ang pagtililipon sang inyo siri pamilya sa masobra 2 ka bulan sa sulod sang puluyan. Bangod nga ti ara dira naglaluntad iring si ECQ kag GCQ, magluwas sina makaksyon, nagdungan man sa summertime nga grabe ang init sang panahon. Action firing line. Pero may ara gin man sila sang suma dito nga motong basis nila. Pero try naton bingalang buton abi ang taga Power Watch, no? Sa pagpanguna mismo ni Sir Winnie Sancho kung ano ang calculation naman nila, no? Sinikon nga ang sila mismo nga grupo nagpagwa sang manifiesto nga pangayo sang explanation gikan sa Central Negros Electric Cooperative sa mga konsumidor kon nga ang may amo sinasining kadakuon sang baliran sang bill. Halos tanan nagsaka gidman mo, no? Bisan samon to balay nagkibot man kami sumaka, pero hindi pareho sa iba ginagdagdululobli gid abi. Online sa firing line. Sa aton nga linya taga Power Watch, Sir Winnie Sancho. Sir, good evening. Hello. Yes, sir. Good evening. Yes, Brian. May gabi siya mo, no? Kaglabi na gid sa mga konsumidor sa Sinico nga nagapamati subong sa imong programa. Aha. Kadamo na sa nagahulat sa aton kay napa sir bang nila mamati kita karon ng topiko sang Sinico kay para ni sa aton tanan-tanan ni buliligan tani. Kay na sir may manifiesto kamo nga ginpagwa. Daw mayara kamo sang press conference. Ano sir ang kaundan sa to kanong gusto niyo matabo sa Sinico? Well, on a base, ang manifesto no is a manifestation of the sentiments of Sinico consumers, no? Ang nag-attend kay na mga leader lang sang mga labor groups kaupod ang gawa kag kasubong man ang Power Watch, no? Pero because of social distancing, di ang ginpapungko namon mga 4 o 5 lang kabilog, no? Ang amon nga manifestation or manifesto is that we condemn, no, in the strongest possible terms, the arbitrary and unreasonable imposition of additional charges in our monthly electric bills that skyrocketed into hundreds and thousands of pesos. Brian, hindi ka magpati si Mr. Hernani Brasa, presidente sang Pasiwo, kag si Mr. Noel Alisin, no, presidente sa Riverside College nga yun. May dala nilang ilang bill mo. Tiga dulubli man, no? Ga ano man, ga pang galumapaw man, no? Tag 2,000. Ang isa 1,000 plus. Kag may, as a matter of fact, may taga-Murcia to nga tao, I think it was Mr. Banay, no? Nga naghingagaw gito siya kay ipakita yaman ang sitwasyon. So Brian, isakto ng imong hambal nga hindi lang niya kay siling lang kuno-kuno kung jutay nga tao ang na-involve mo. Kadamo gaya ang nagareklamo. So ang amon nga pagtanaw dira, daw ka ang timely bala, no, nga nag-increase ang Sinico, kag daw ining sudden increases, no, kay matatime nga may pandemic. Ti imbis tani nga ang tao makaago mamblas ang relief, no, kag daw katawhayan ang natabo nga nagdugang ang iyang atensyon. Kamanti ang workers wala nga daan klabanan, way nga daan obra sa sulod sang 3 ka bulan. Correct na. Karon nag-pile up Brian ang blaran sa Sinico, sa Basiwa, PLDT o kung whatever, no?
nga amo ini nagtugas ang ginatawag naton nga mess, no? Sa amo niya pag pangusisa ti kuan ini mo ining gin-average nila. Yes. Kag gintawag abi nga may projected estimate sila. Tigla na iya. Pero ti kun ang ila estimate isakto ang ila averaging nga nagamo ni man nga nagkadako isang kuan abi sang lumpat, no, sang balayran. So ang amo niya pagtanaw hindi well studied ang ilang kuan kung may formula gid man sila kay ti kung gintunan gini nila Brian why niya mag kuan mo why ni mag skyrocket sa subong mga sitwasyon mo. Kag ti honestly speaking sa amon lingwahe blati ginbulubanta mo lang na mo o gin haom-haom mo lang nga muna ti kundi ang guaya amo ni ang natawag naton nga kuanya kainit sang ulo sang mga konsumidor. So nga amon lang nga pangabay sa siniko kung pakamayo nila way kami naga-insist ya kung hindi sila magdialog kung pakamayo nila mas mayo gid nga may dialog para at least bala ma-explicar bala sa kwan sa mga tao, no? Kaya tubangon mo namon sila kag mabulig mag-disseminate sang information kung makita namon nga isakto. But then Brian kung ma-establish nga may overcharging ti ang amon demand ya i-refund nila. I-refund nila. Oo, i-refund nila. O kung i-deduct nila sa dason nga bill para at least bala may kuan man, may konsuelo man, no? Ang mga konsumidor, no? So kay na in behalf na lang sa mga consumers nagtipon abi ang mga kuan, mga labor leaders and power watts kagtiya nga mo niyo hambal kung hindi sila magdialog, no, hopefully there will be one kay kami open man di mapilitan kami nga magpasaka sinino sa kaso sa ERC kag sa NEA kag subong sa Presidential Complaint Center. Hindi lang kami magsulat kundi mangita kami sa abogado kag ma-file kami legal action. Ano nga kaso ini sir? Ti ang overcharging Okay. kag ang iban pa ni nga mga charges nga hindi bla sa pagtanaw namon hindi sakto. Pero sinisang sa senior citizens nga sa ginakuha nyo ni sa consumers tani may separate fund kamo sinaya. Kamanti yan eblayran sa siniko para sa mga senior citizens, no? Way to man iya ginakuha na ginakontra. Pero ti ang guwa sinaya nga kami nga consumers amo ang subsidize senior citizens. Kaya man ang nabasihan namon da Brian sa Meralco no tabo na nimo. Tinag-refund mo ng Meralco. Kag damo mga charges ang Meralco nga ginakuan sa Kongreso ginpauntat, no? So tani sa akon lang the wake up call na ni sa Sinico, no. Damo man ko da kilala kag mga amigo sa Sinico pero ti iniya kuan lang niya trabaho lang ni, no. Way man ta Brian ka pangaway sa Sinico yes Oo nga aton lang da yang ti matagaan man bala sang kalubaran, no. Ining ginapagot sa mga kuan, mga konsumidor nga gapalamunggo na sila nga daan gitugangan pagid sinis Actually, ang explanation nila sa to ang bulan sa Disyembre, Enero kag Pebrero gin plus nila ining 3 ka bulan sang imo sini nga energy nga consumption. Butang tabi ang 3 mo ka bulan ang naglabot sa 900 abi 100 kilowatt hour rather, no? Gin divide nila sa 3 kag ang total dira amo nang gin kuan nila, ginlantaw nila nga amo ning balayran mo by sa bulan sang Marso abi. So aminado sila nga ang accuracy bla sang pagkuha sining kuan presyo sang imo sining nga balayran hindi gid man sila sigurado Sir Wen kati kuan gani average gani mo in short hahom-haom nga mula ni ang pamangkot dira sa pila ka mil nga konsumidor sang Sineco gin hahom-haom lang tanan Sir Wen na correct ang tanawon mo ya metro no hindi kay siling haumon mo nga ti ang mga 1.5 mga 2,000, no? May maara gaya nga 3,000. You should not take, no, sa Sinico, abi, you should not take the interest of the consumers for granted. Kaya manumalin siyang una, ang napanilagan, kuya daw pawala lang bla, no? Kung magreklamo ka mo, kadto lang po to Sinico, Amo nang hambal nila, nga kung may reklamo, kadto sa Sinico, kay sumahan, tuliwat, kag ang ayo nyo na guro nga i-refund nila no? Namo sila, pero sa hambal ko na, amo lagi ng tagaan, chimpotod sang tawo, no? Nga magkanto to para nga ipasuma mong imo siling
hahom-ha o manbi nga basi nagsaka bill mo nga way mo nagamit? Sabi, Brian, kung may obra kaya, Amo na gani, tagaan mo gitsim. mo to, ang imong kuan, ang kasambahay mo pakatuon mo to. Oh. Kaga in the first place, no, to be more blunt about it, kasi no niya kay mo, ano, inyo niya, no, di kamo dapat ang mag-explain, kag kamo magpatawag sang dialog. Hindi kay sila nga pagkatuon nyo kami da, kag as if bala nga daw amon pa niya kuan, kay mo, ano, I think it is not proper for Sinico to compensate, no, the way nga there was no meter reading by merely estimating. Kuan nabiti ang tawag ko siya kung hindi ini nabe sa isakto nga formula. Brian kuan lang ni siya ining makasiling ako being uneducated guess o layman. Layman sa calculated guess niya. Ari pinakasimple sir kay kadamo sa nagreklamo gid man mo no. For example tod gin average lang nila no. Sila nga puloy-an, ang nga balayran kada bulan, butan tabi 500 pesos. No? So, ginsuma nilang 3 ka bulan to, ang resulta, ang motong basihan nila. No? Karon kay pagtabo sa bulan sa Marso, way nagaling tagbalay. Isa lang kasuga ang gasiga. Correct. So, ang balayran niya 500 pesos, yapon, pero way sa gausarda because of average nga ginhimo nila. Tinto hindi pwede, Sir Wen. No? Subong ko lang na, actually, ginkuan ko tuod na, no? Way tawo, gin-average lang nila, the same ang balayran nga way kaban kausar because of average lang. Correct. Sakto no, Brian, ang imo. Nag-ukol mo lang sakon. Gin-average mo yan karon kung way ito yung tawo. Way tawo. Di way kay mo yan nag-reading mo kay may COVID. Di tapos gin-average mo lang. Therefore, in cases like that, dapat i-refund nila. Yes. No, sa mo lang, Brian, nag-decide kay inang grupo, no? Ako gaprangka ko sa aksyon kay mantiway matamay ginalipod mo. Sabi mo, Brian, ang plano ya makuan mo marali sa tubang ng Sinico, i-observe lang namo ng social distancing. Basta may permit lang, may gina problema. Kaya ang siling kuya, hindi, taga-antanay man sang Sinico. Okay, explain sila. Ate ko ba siya magpatawagin man sa sandayalo, katubangon tanay? Yes. Kaya man na magsiling, abi nga mag-isa-isa da kadto, kabudlay siya na mo. Pero kung ma-explicar man lang lasang mayo, kag may correct formula sila to refund those who were affected, di hamba lang sila muna kaya kundi makuha naton, maariglo naton ining mga konsumidor, kaya man ambot lang ay sige kadamo gid ka pangakig Brian mo damo gid ari gini nagatext sa konsumo gid damo ni kwarta manggaranon gini milyonaryo ni prambal niya siya ginabuhay na sinito siya don't di ko gid ko patinga mo ning akon nga balayran mo di ko lang kalimabasa ni kidaw bugat na ning ginahambal ya kontra sa Sinico. Siling sang kilala ko man Brian nga nagbayad ko sang March ko to bala nga bill sa dira sa may bills payment. Siya no ikaw si Winnie Santo lang ko ma'am. Nya may gamay bala kami nga sinda niya gamay man lang pila man lang ka hektarya bla. Nya nagbakasyon kami to 2 ka bulan sa balay siling niya isa lang bilog tawo kundi way man niya gakwan ga-operate, way man to taos, balay, way man mga aircon. Ay, pagbalik na mo niya, Mr. Sancho, may 1.5 lang akwan. Nga charges. Kaya mo nang inambal mo bala, kinabirin siya, tiway ito yung tao. Kay wais ang actual reading, no? Ari gani sila, dong store niya, way gandar freezer niya, way gandar tanan pagbalik niya, saka pa. Tiya mo nang sala, sang ila ginatawag nga estimate or averaging. Nga, waay nila ginaako. Amunong budlay Tani bala ibatunon ta kung may shortcomings kita. Kamanti yung mga konsumidor hindi kaya kapasensyahaw. Di okay na let bygones be bygones. Pero i-refund nyo lang ang na-pertinitzer sa amon. Kaya kung hindi, valid case ini, may pamangkot kung abogado, Brian, valid case ini, kagti siguro mabudlay naman sa Sinico kung illegal ko ang ginamon kag tanan-tanan diya nga na-open papirmahon namon mo including ang iyang account number ti kabudlay man tuod kung magsiling nga padalman tani mo pero ti akon man yaway kuya nagasiling nga naga tawag nila ga-agitate kundi ang akon lang ya tagaan lang hustisya tagaan lang sang nagakaigo nga paagi agud tong maumpawan man ang mga konsumidor sa Sinico, Brian. I see. So, meaning gahulat ka mo subong sila explanation if in case ginman waay, amo na yung pagporsige niya to file a case against them. Yes, sir. Pinala na
ma-dialogue tanay kung may ara sila gana mag-dialogue. Aha. Kag kon ako, o nila nga may ara, ginman sang kwan abi problema, ang ilang sining paghatag sang billing abi for the month o amuni. Amo sina. Oo, correct ka, Brian. No? Be humble enough to admit kung may mistake. Ti tao lang ta sinublang wega sa lao. No? Kasi ang kami sa konsumidor, hindi man kami siling makuan gida, mangakig pagida, kundi ti intindihan man na namon. Pero ti ang isakto-isakto, i-refund lang para wa isang problema ang mga konsumidor. So, may nakapadala na kamo sulat sila, sir, communication? Away pa. Away No? pa. Nagpreparar pa lang namon. Ti tagaan tanay tsansan siniko. Kaman ti karon kung magkuha na ta, di ba? Siya masiling sila ang ginapangunahan bla. No? Latlaton tanay. Tagaan taman sila. Let's be fair. Para why sila sang may mambal sa aton, Brian. Very good gina, no? Kay kabalo kang inyo, pon man mo. Para lang gid sa pagbulig sa pumuluyo kag konsumidor nila. Actually, hindi man lang sineko sa buong kaugtas, ang konsumidor, pating nuneko kag nusiko man, kay binalbalanay, mantos lagani, Muamo man nga kaso, Sir Win, Okay. Nag-originate ini sa Meralco mo. Sa estimate Manila. Pero ti ang nusiko, kag ang nuniko, nagpanubo sila, I think, by 51 centavos and 61 centavos. Ang siniko, yan nagpusaka. I see, ano? Natingalaman ko ganing inang wais la kagwa magbiti reading kiti ikaw man lang isa ka motor ka damo gani frontliners, no, during that time mugani kag hindi man nakadelikado, no. Kag sa ila to yung pagpayad sang increase na justify nila kuno to cover administrative cost. Ano administrative cost man ti way magpugay meter reading ang inyo ang mga tao kuan flexible working arrangement. Paano na balan ang cost ni may man? sige pa-explain karon tes laliwat abi. Tingwaan ko gid ni malabot ang sineko kay actually nagliga naka-explicar na sila pero ti subong may mga bag-o nga mga inputs kag mga nakita naton diri nga need naton ang liwat nila pag-explicar sa publiko labi na gid nga gusto hangpon sang konsumidor. Ang iba no natak-an naman lang pero kon padalman mo gid ti kinahanglan gid man to i-refund ang sulosobrada nga sukot nila. So Brian kaman ti lain ang estimate sang sa actual mo. Yes, Isa actual meter reading, why ito yung tao? So, tigin-estimate mo ya basing on his usage in the past. Yes. Tidira nila why makita nga kadamo sang napiktuan. Sir Wen, salamat sa mga time. Good evening. Okay, Mabuhay thank you. Mayang gabi. Yes, sir. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sadya ni, no? Kay ang sa Sineco ni aring migo ko naga-text sa akon. Kambalyan, di lang paglawagan ngalan ko da. Sa negosyante, si Action Oliver mo. So during that time, ang iyang negosyo, sirado GCQ. Sirado ang aircon niya. Sirado man ang freezer niya. Siradong store. Pagbalik niya, dako pang balayran niya sa normal nga balayran. The average gani mo, ginbasihan ang mga bills niya sa to. No? Dirigid sumala to ng anyways, why ko igambal nga salang Sineco. Basta yung accuracy lang diya. Kag ang pag-plastar lang gid sa tanan-tanan base ma-check tod sang Sineco liwat, no? Kanang kiti ko magambal Sineco, sige, tanan nga wala to da sa balay nyo nga nami na tagaan namon bill nga way klit tawo da o plalapit ka mo di. Basi magdagsa kag sila tanan way tawos balay nila. Amo ni man ang bulobudlay dira, no? Action Firing Line. Simple man ang ginaayo sang sining mga grupo nga i-refund lang ko na. Iyawan sumang taga Sineco sini, no? Sang refund gini. Next time gro before kita maghimo sa mga nga tikang planuhan tagid sang dalom gid. Although kabalo kita sa mga engineers dira, sa mga kung sino pa dira nga mga sa division sang Sineco nga sa pila ka tuig nga man trabaho nila pero hindi nato na perfect tabi. Action Firing Line. Last 8:20 sa aton sini nga pagpangalagad. Sige, pagbalik naton karon digilugay, lamot to naton si Action Marlon Henavia kag Action Eden Aboso. Kuna nang palayag ni Police Colonel Romeo Baleros kag ang marason diri nga OIC sang NOCPO kada ng mga plano for Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pamatiyan namon ginasandigan. Di
tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang ma-confirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 8:28 na. Oy, life extension vitamin D3 mga kaaksyon na. Ining dako gid nga bulig sa pagpa-boost dira sa imo sining immune system kag kaugalingan para malikaw sa nanari-sari sa mga baletian nga nagaginawa sining kalibutan. Ang Life Extension Philippines, may araman sila sang Life Extension Coffee Mix. Ang pinakaunang kape nga may arasang vitamin D3 nga ginabaligya karon sa mga butika. No? Halong kamo sa mga piki, man kadamo ganyan piki subong, no? Magbakal kamo sang Life Extension, pangitaon nyo ginang tatak nga L kag E. Kay sigurado kung naurig na. Or bisita kamo sila sining klinika subong bukas na sila. No? Ang Life Extension na himutang sila dira sa may GA Stephen Balding Lacson Street, sa unahan diri amo ang Burgos Lacson Streets mga kaaksyon. No? Libreng consultation iya sa mga medical doctors. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. May kabilang kay Madam Shirley Grace sa Action Brian, mapabulig lang ko tani analyze or pag-insyende kung nga ang mag-asawa hindi pwede kaangka sa motor. Kaya di ba isa kamo kabalay, so imposible nga social distancing ina. Pero kung public nga salakyan like si Rescono or jeep pwede magsakay nga damo kamo gasakay, so wala ka kabalo kung diin sila nagahalin nga mga tupad mo. Avid listener mo niya from Pulo Pandan. Amo man ang palayag sang IATF gani mo bisan mag-asawa pa kamo hindi abi masigurado nga mag-asawa gid abi, no, gina question man ina. Pero may isdiri sa Bacolod, kung ma-justify nyo malang mag-asawa ka mo, duwagid problema, pero kung pwede lang, nga hindi ka mo magkasanay, hindi lang. Action Firing Line.
amo man na nang ila sining explanation, hello pangga. Arigid ta di tanan kay Idol Brian. Si Pinglo hamay gabi. Perte manisla. Salamat gidra sa inyo si Christian Roa Araman, Alma Lopez naga-monitor sa buong sa Singapore. Si Heidi Hipolio Togonan, Action Brian may gabi. Gapalagpat lang ina reading ang sineko mo. Ang May kag June kung nga bill parehas lang sa 3.8 budget kay lockdown obrahan panilaya sang sakay hostisya please. Hello Sir Brian, shout out lang ko Madam Grace Casensa of Manville Royal, Barangay Pahanukoy. Kanami di ba sila kay himo nila past time ya monitor sa action firing line. Action firing line. Tapos chika-chika pas diblaw. Si Lailin naman niya Shaton. Good evening, sir. Amo man na samon dia. Wala ka open kompetiran. Dako payabil namon sa inayawan. Inayawan gid kami tipid aircon amo Japon ang bil kadako daw ga open lang kompetiran. Timo to gani nga gin average nila. Wise lady ya nga ina nga balay gliway tawo ti average gyapon ba siya nila. Pero pa-explain ta na lot sa Seneco. In fairness man sila kay may mga explanation mas lang kinanglan naton hibalon. Oy may gabi lang sa kay Rosamiro Blesa, basi madamokulan tari kundi tani matamyaw. Naga-monitor masubong si Raymond Ligaspi Pineda, kagaya sining pamilya mga kaaksyon, Sige, salamat sa pag-monitor. Nagatutok man sa ton si Mamaya kuno monitor gid kag lolo niya, magulang niya kuno nga si Gigi, ari sa balay monitor may gabi lang da sa pamilya. La Carlota sa Bakit Boys. Stay safe and God bless ko sa tanan. Salamat Action Brian sa kay Jinky ni. O nga ugtas man sila ganay sa noneko man ano seko sa La Carlota man. Ahay, teron tanik romanti. Siguro sa mga gabi si Madam Lizelle Campo sigurado ga monitor man. Si Sir Dennis Tibor Roma naga-monitor man. Porti man nga mga lines man para sa kon man. Thank you. Action firing line. Kabay pang sineko kag suwong man nuneko no seko tonight nabatian yung statements ang mga nagabulig abis ni sa pagpatag kabay pa makahimo kamo sang tikang dira para mapabalotang konsumidor naton kung ano gidabing hinungdan sini. Action Brian Borden. Action firing line. May gabi lang kay RB daw kag si Nong Bogol kag sinang Neneng nga monitor sini materiyon dira sa Umarika mga kaaksyon. Yup, on the line, Action Eden Aboso. Action Action Eden Aboso sa linya natin subong. Action Marlon Henovich. Capital Reports. Action Marlon, porti maning balita nyo kay anong contact tracing subong sining taga Valle Hermoso. Action Mar, good evening. Action Brian, natapos-tapos na man ang ginatawag contact tracing sa mga naka-close contact sining 65 anyos nga panday nga ang yasaring nga ginestaran niya dito sa Valle Hermoso, Negros Oriental, pero may pamilya siya sa sunod sang Cadiz. Now, ang contact tracing ginhimo ini sa lugar nga gintiniran, ginkatuan sang sining nagpositibo sa COVID-19. Cadiz, San Carlos, kag Valle Hermoso. Sa sunod sang Cadiz, siling ni Mayor Salvador Escalante Jr. Unsitaran ka mga tao ang ginkwaan na sang swab test sa mga adlaw, RT-PCR test ini, kag ang resulta ginalauman nga mabalaan buwas, Sabado o kon Domingo man. Rapid, no? Hindi. PCR na gini. RT-PCR na gini. Kay ang specimen sari dali na ni dalon sa sila hospital. Wow. Sila hospital ati mga 3 kadlaw man lang ang damos nga hulaton antes mabalaan ang resulta. Magluwas sa Cadiz, may contact tracing man ginahimo dito naman niya sa Valle Hermoso. I see. Sa pamilya man sa saning nag-positive action na bray. Mandining lalaki nga sa nasalintara sa 75 anyos, panday, COVID patient number 1 sa Valle Hermoso, pero COVID patient number 17 sa Bugos nga Negros Oriental.
kay 17 ang COVID positive mo sa Negros Oriental, pero sa Valle Hermoso amo ning una nga kaso nila. So ginakabig siya nga COVID patient number 1. Ga pati si Escalante aksumbray nga magnegatibo ang resulta sa saning swab test sa 11 ka mga pamilya niya. Kay konbasihan ang timeline sang travel sang saning pasyente, although nga nagtiner sa lawig dito sa Barangay Daga, Sitio Malipayon, ang tinerya to 2 bulan kag 4 kadlaw mo. Kay naghalin siya sa Valle Hermoso, nagkadto siya sa Sitio Malipayon, Barangay Daga. Kay nagkayon siya sang balay sang iya sa ni parente. Okay, panday ni siya mo, no? Panday sa Action Bray. May 19, amo ning adlaw nga nagbalik siya sa Valle Hermoso. Sakay tricycle, agi sa Cadiz City Ceres Terminal, abot sa San Carlos City, Ceres Terminal sa gihapon, kag nagsakay sa tricycle kadto naman sa border sa San Carlos kag Valle Hermoso. Nagabot siya sa isa nga lugar sa Valle Hermoso, kag ginkabig ini siya aksumbray nga locally stranded individual, kag ginbuligyan sang lokal nga panguluhan sang Valle Hermoso. Kay sa mo nga time May 19 action na bray, damo pa to sang implementation sa community quarantine mo. Pero kung locally stranded individual ka, kag gusto kaya balik sa lugar mo, pwede ka na masugat sang salakyan nga tigana sang banwa sa lugar nga ginapulian mo. Kaya mo to nga May 19, pag-abot niya sa border, kung pag-abot niya sa Valle Hermoso, ang nagsugat si Action Bray amo ni ang salakyan sang lokal nga pangluhan sang banwa man sang Valle Hermoso. So kung mo kay locally stranded individual siya, again quarantine siya sa municipal quarantine facility. Pag quarantine, ginkuhaan siya sang swab, kay nagbatsag ini sa Action Bray, ngunit pagbalik niya Valle Hermoso May 19, pag May 21 nagbatyag siya St. Tomas ang COVID-19, nag-ubo ni siya. Amo to nga na ginkuhaan sa sang swab May 26. June 2, nagligad lang ning adlaw, ang resulta is positive siya. Positibo siya sa COVID-19. Di niya ganito Action Bar na kuha iniman? Way pamabalaan, pero kapati Action Bray si Mayor Escalante nga posibilidad nakuha yan samtang nagabiyahe sa papauli, pabalik na sa Valle Hermoso. Kay kung dito sa Cadiz City Action Bray, sa lawig niya nga tenerto, kung tani ang mga miyembro sa pamilya, yan nagbatsyag bansang St. Tomas. Duwa na siya kabulan to nga nakalipas. So far, duwa na Action Bar, no? Wala, no? Oo. Yes, gani man Action Bray, amo nang ginalauman ni Escalante. Hambalya para ma-sure kuan na lang sang test ang 11 ka miyembro sa isa ni pamilya nga iya naka-istorya, iya nakasugilanon, samtang ara siya nagatener sa may Sitio Malipayon, Barangay Daga, Siyudad sang Cadiz. Yari si Mayor Escalante. Today iswab test to sila no. So nga to ni Sipon lalo no, hindi siya ang 63 years old, Hermoso. Nag-abot na siya di March 15, no? March 15 nagpuli siya May 19, so balik more than 2 months, no? 2 months. But siya wala siya nagdala virus di. Kaya kiti ko ng virus 2 months siguro kiti pa siya nagdala virus, no? So libre siya. Nag-start sa nag-repair sa balay sa iya parinti. So nagpuli siya May 19. May 19 hasta subong, no, May 19 sa subong June 4, 17 days na kita. Kung diri ang kuha ang virus sa Cadiz, dapat ining 11 ka tao na upo diri sa ila balay,
may symptoms na di maskin isa lang, no? Maskin isa lang dapat nagbatsyag na, no? Kasi nahalin virus. As of today, wala gid symptoma. Bali wala symptoma. So and talking 17 days na, no? We're talking of 17 days. Di ba mag-quarantine ta 14 days yung napagwata na. Ini halin sa paghalin niya hasta sa buong 17 days na wala symptoms. So kung PUM kani sila, gipamuyan ta na itong 11, no? Kasi libre. But just to be sure, nag-request kita swab test na himo sa subong na adlaw. And hopefully by tomorrow magwa ng result kita naman na sa Teresita Halando ni i-conduct ang laboratory test. Ang suspicion naton lon along the way nagsakay sa tricycle from Ilabalay sa terminal, nagsakay sa Ceres, pagabot sa San Carlos, sakay sa liwat sa Pidicap, diretso sa Valle Hermoso. Dason dito sa aking quarantine. Mabali ang amon suspicion na along the way na-infect siya sa virus. Si Mayor Escalante. Naamo nun Escalante nga Balikan ta Section Marlon ni Novia mga kaaksyon. Objective. Action firing line. Kwa manino tilingala man kung din yun nagkuha ining COVID-19, nga nag-positive ini siya. So, Action Mark, go ahead. Action Mark, na mo noon Escalante ang laboratory test sa Sila Hospital nga pwede na nga makamaton. Subong ganing adlaw, nakapagwa nagsobray sang first una nga pagpagwa resulta sang sining laboratory center sa Silay City. Ang tawag sila molecular laboratory. Sa mga adlaw, mayara sila sang 20 ka mga resulta na ginpagwa sang ginpagwa nga RT-PCR test. Sa 20, medyo subo-subo man, kaya may isa ang nag-positive. Nag-positive, tinugang naman nga kaso sang COVID positive nga ma-record sa Negros Occidental. Ang 19 negative. Ang isa positive, 31 anyos, babaye, OFW, halin sa Hong Kong, asymptomatic, kag subong ara sa facility quarantine. Amo ning taga Murcia. Taga Murcia, ini sa Sobray. So, diri na ito nga result, gali, no? Okay, Diri na. So, dasig. Kay habagan din Escalante, ang swab test kaging kuha sa 11 subong adlaw. Laban-laban, buwas, pwede na magwa. Ba, purti, no? Isa lang kadlaw. Sige-sige na niya. Ang mass testing himuon, kag namo man nga resulta sa RT-PCR test kay pagwa sa sining bag-o COVID-19 Laboratory Center sa Silay City. Amo na update gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon nyo. Aksyon na Marlon Hadawaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Okay, pabalik sa aton sining pagpangalagad. Wait, tagli ng commercial na. Action Marlon, report no? Nanutabo sa akon man. Riya kay natingala ko bla, di nyo ito nakuha niya sining balatian. Una-una, ini siya negrosanon man lang. Pagkatapos, kibot kita nag-positive iya sa COVID-19, ano? Anyway, sige, hayaan tang DOH dira nga makatukib gid sini. Contact tracing sini matriyon halos ginatapos-tapos na sa ngaton sining mga otoridad. Action firing line. Ama na ganing gusto sang IATF na ton, nga kon pwede, ang aton DOH mismo, kon pwede, dito sa gikalibot, dito sa gikalagaw, kung wala sa importante, kayo, kibot kita gani, boy, man to kakadto gani sa probinsya sang Iloilo. Wala man nakapa Cebu. Boy, mas labi na gid, boy, kakadto ya dito sa Guasang Pungsod. Pero nakibot kita, nag-positive ini siya. So, posible may naka-istorya siya nga personalidad. Kag pamangkot kung sino ato ang istorya niya nga nakuha niya sining COVID-19. Kumusta na to siya, kag diin na to siya. Action firing line. Amo nang pamangkot dira bala, ay kabudlay sining balatian ngini sa kadamo sa balatian nga amo giniyaman. Action Brian Morden. Action firing line. Ulay hunon ko na lang Action Oliver, si Action Eden Aboso, kay gusto tarang hibaluon ko na ng mga plano ni Police Colonel Romy Palge, ang bag-o nga NOCPO Director
diri sa probinsya sang Negros Occidental. Officer in charge starting this afternoon, no? Kay nagpa-step down na, no? Nagpanaog na. Rather si Baleros do sa kwan pa man, no? Sinigid nga hapon ni, no? Kaya po birthday niya on June 6 pa sa Sabado pa. Sige, check na to may section edit na boss. Sabi kay sini nga hapon na ni gali, no? Sorry gid, abi ko buwas pa kakalipat takon man. Kang paminsar na ton daw lain. Online sa firing line. O kita mo na pindot ko online sa firing line. O naglain pagid na sitwasyon ta sini. Ano ka ari sa galiyo? Hi, nako naman. Action Eden, good evening. Ano naman, liwat tabi? Pasensya. Ngay nga. Ang akon gini panumduman nga buwas pa manaog si Baleros kay nagli sa hapon las 4, no? Dahil nang abi ko ara ko sa hotline, no nabla. Sige, Action Eden, kumusta? Okay lang. Misteryanay. Kumusta? Pero after na Bri official na nag-assume sa opisina bilang officer in charge sa NOCPO si Colonel Romy Inway Palge sa ginpatigayon nga retirement honors ni Police Colonel Romeo Valeros kag turnover of command sini nga hapon sa NOCPO headquarters. Nagtambong aksyon na Bri sa among nga seremonya sanday Governor Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Ara man aksyon na Bri si Silay City Mayor Mark Goles, 303rd Brigade Commander Inocencio Pasaporte, BCPO Director Colonel Henry Viñas, kagati siyempre ara gidaksyon na Bri si Piero 6 Regional Director Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Sa valedictory speech action Bri ni Baleros, valedictory speech ilang sa batong graduation, no? Pero iyagin pasalamatan ang mga local chief executives kag iban pa nga opisyal sa gobyerno. Ibina si Governor Eugenio Jose Lacson kag anay Governor Marañon, subong man ang iya sininga provincial staff na nagbuli at nagsuporta gid Action Bri sa iya mga proyekto para sa NOCPO. Plano ni Baleros nga ti matapos ang 31 years ni Action Bri nga iya pagserbisyo bilang miyembro ng PNP. Padayon siya nga magaserbisyo publiko sa ila lugar sa Batangas. Matapos nga ginpalayag niya sini nga ti plano niya na magpapili bilang alkalde sa nasabit nga lugar. Taniway na lang siya nag-ayo, no, nga pinaka-last kuntan niya nga assignment, abi, dito sa Batangas, no, pero at least, kilala gito siya, no? Correct, it Action Bri. Pero tinunian man siya sang iyang 1 year and 6 months stay diri sa NOCPO. Sa pihak nga bahin Action Bri, nagpasalamat naman niya si karon NOCPO OYC Colonel Romy Palge kay Governor Lacson nga ginpili siya sang gobernador nga magpamuno sa pagpabilin ng peace and order sa probinsya. Una na pang Action Bri, pamatian ang kabahinman sang pagpahayag ni anay Special Director Colonel Romeo Valeros. Kami Brigadier General Inocencio Pasaporte, and giving me a chance to see this wonderful organization. Today is the culmination of my 31 years, 1 month and 5 days of great and complete service to the Filipino people. I am honored to be accorded this kind of retirement activity in the midst of a viral pandemic. Of course, we will be implementing appropriate health protocols in order to prevent the spread of virus. I'm very thankful to our regional director for giving me this opportunity to have this kind of retirement honor. Originally, I want to extend my utmost thanks to our dynamic and very supportive regional director, Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Thanks, sir. Allow me also to extend my warmest felicitation and gratitude to all persons that I have worked with while being here in Negros Occidental. Former Governor Alfredo Marañon, incumbent Governor Eugenio Lacson, former Congressman of
4th District, 3rd Vice Governor Jeffrey Farrell. Former member of the House of Representatives, 3rd District of Negros Occidental, Honorable Alvin Benitez and his brother incumbent, Honorable Congressman Tico Benitez. Members of the Provincial Council of Negros Occidental, Honorable Andrew Magrimano and his colleagues. Honorable Mayor Rene Castillo of Santa Rosa City. Honorable Mayor Jojojo Tomoso, Congressman Cueva of 2nd District. Honorable Action Bray kabahin lang sang pagpahayag man ni Colonel Romeo Baleros. Actually, Action Bray do gina-hold back niya lang no ang iyang teary-eyes kumbaga Action Bray kay na mga nagtambong to syempre mga provincial staff, mga local chief executives may araw Action Bray pero ginapabilin lang gid ang social distancing para masunod ang protocols bangod kanami man Action Bray nga although ti padayon nga nagapakig-away kita tanan sa COVID-19 nagapasalamat gid si Colonel Baleros nga tinatagaan sa kagayunan kag sinina siya nga nakapatigayon pa Action Bray sang retirement honors bala para sa iya pero sa mga nagapamangkot actually June 6 pagid Action Bray ang birthday ni Colonel Baleros na 56 na siya no kay amo nang retirement age sang aton nga kapulisan Action Bray nagambal pa kay na si Baleros ambal niya mabalik siya kuno mabayad siya sang utang sa iya sininga pamilya kay do grabe man Action Bray no ang mga kung ambal niya kung ara kagid si serbisyo kinahanglan kagid magpili isang imo nga choice kasi nagpili gid sa Action Bray nga serbisyohan ang pumuluyong Pilipinhon kaya mag-function by 28 years nga layo siya sa iya sini nga pamilya. Kag tisuno sa iya ang pinakamanghuran ni Action Bray nga bata, 13 years old. Sa 13 years nga existence ng iya bata, katatlo ya palang Action Bray nagkita. Gabi no. Sang 1 year old ang amo nga niya nga bata, sang 7 years old kag recently lang ni isang nagligad sa Disyembre nga nagbisita sa iya. Amo lang na Action Bray ang mga tinion nga nakita iya siniya nga bata kag balya may mga changes gina kay kung para sa aton normal malang Action Bray sa aton nga tinaanad aton lawas nga nagasigit trabaho pangitaon gina kuno Action Bray sang lawas mo bala kasi nagawat imo lawas ang imo mind samtang yara ka pa sa serbisyo pero si kung suno pa kay Police Brigadier General Rene Pamuspusan ang balya dapat kita tanan kabalo mag-embrace sang change Action Bray. Kaya isa ni ka oportunidad man para matagaan sang kahigayunan. Ang isa naman ka leader nga magasulod Action Bray, nga magasulod sa nakapungko bilang OIC. Para ti mapakita niya man ang iya kag ma-share niya man Action Bray ang iya sini nga mga nahibaluan para mapabilis ang katawhayan sa Negros Occidental. Kay ti amo man lang Action Bray mo kay na interview man actually si Governor Jose Lacson kag nagambal siya nga wala man siya sang particular gid nga mando gid no sa bag-o nga nagpungko nga YC sang Lokpo kundi luyag lang gid nga mapapilin ang peace and order diri sa probinsya sang Negros Occidental subong man ang safety gid Action Bray sang mga Negrense. Sang Action Bray pasalamatan naman ni Police Regional Office 6 Regional Director Police Brigadier General Rene Pamuspusan ang mga kahimuan ni Colonel Baleros nga namuno sa Nokpo. Sunod kay Pamuspusan, kung siya mag-assess Action Bray no, napunan gid ni Baleros ang iya sini nga mga obligasyon kag nakahimo sang mga tikang agud mapabilin ang tampad nga serbisyo sang kapulisan kag napatuman sini ang mga proyekto kag programa sang PRO6 sa probinsya sa idalom sang supervision ni Baleros. Dugang pa ni Pamuspusan, wala man malambot kung Action Bray ni Baleros ang star rank antes magretiro apang ang iya performance kung Action Bray kaangay man sa mga star rank. Nagaval pa siya gani Action Bray no nga depende na iya may ara iya gayon na pa siya kay Brigadier General Rene Pamuspusan
retiro naman siya, pero Brigadier General Subong. Pero kumagasan ay pagkilala o kung title na lang na siyang isa ka police officer. Pero ako ang serbisyo, ara gid para sa pumuluyo, wala na nagabari action bray kung ano man ang ranggo mo sa kapulisan. Basta gintuman mo ang imo sini nga ginsumpaan. Sa pihak ka bahin action bray, ginabiyabi naman ni pamuspusan ang pagpungko ni Colonel Palge. Kagin pa siguro sa Negrense nga magapadayon ang programa sang kapulisan sa idalom sang bag-o sini nga tagpamuno. Ginpahayag naman ni pamuspusan nga nagasalig siya kay Palge kag nagpangabay nga hindi pagdismayahon ang provincial government subong man ang Negrense. Naibalaan na action bray si Palge ang naggraduar sa PNPA sa tong 1997 kag bag-o gin-assign bilang OIC sang Nokpo. Siya ang Directorate for Human Resource and Doctrine Development man sa Camp Crame. Wala pa kita action bray sang full background gid sining bag-o naton nga OIC sa Nokpo. Pero we understand naghahatag man sila time action bray no sa kay Colonel Valero, subong man kay RD Pamuspusan, nga nagbiyahe, gidi kang nagbisita, action bray, para matagaan man sa retirement honors, kag ara, gid magtambong sa chain of command, action bray, o kon, chain of command, sang aton nga mga bag-o nga mga leaders, action bray. Pamatiyan aton ang kabahin sang pagpahayag ni Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Palakpakan po natin si Police Valero. Mamaya, papakinggan natin ang kanyang speech. Tignan natin kung preparado na siya ang maging mayor. All great leaders have had one characteristic in common. It was the willingness to confront and enable openly the nation. Talagid lang, balikan na Section Eden. Basta palayag to, mahimo yang tanan-tanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, ano? Way nagidman, naotod, ara na nagadayal, balik ka. Action Eden, so far, na hambal mo naman, okay naman to. So, boss, Action Eden, pungko na forbal. Actually, kay na, no, sining hapon, no, si Palge. Yes, correct, Action Bray. Effective today ang pagkambyo nila Action Bray kag pagpasa man ni Colonel Valero sa iya sining obligasyon kay Colonel Palge naman. Nagpalayag man sila Action Bray nga ti maghatag man sila sang tsansa sa katapos ang media para ti may istorya gid si Colonel Palge kag siya mismo makapalayag sang iya sining background kag sa mga luyag niya Action Bray nga ipatuman diri sa Negros Occidental. By Monday, guro Action Bray, ara ka man, malambot mo na Action Bray, kay ti damo, man naghambal to kay na, kay syempre, normal na bala sa Action Bray nga, ti mamangkot kita sang about sa bag-on naton nga OIC, ti damo, gida halos majority nga pamangkutan naton nga, ti very buot, kag very approachable dito na Action Bray, ang magabulos. Sige. Balita gikan sa Nokpo, Action Ida na Boso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Las 8:59 Action Eren, salamat. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa,
mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-4, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami. Pasang banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.